Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue. Action Radio Philippine Standard Time, La City 4. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Tagkimo sang panya. And educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Action Radio Philippine Standard Time, La City 5 na. Maying gabi kalibutan, welcome na sa pagpangalagad sa Action Firing Line. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antis pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Mayang gabi action ba no kag sa atong mga listeners ari idolong naton lakat ng atong nga tempo sini nga gabi Biyernes kita karon Agosto 28 to 2020. Si Tropical Depression Julian na upgrade na ini siya nga hapon sa kategory nga o kung klasifikasyon nga tropical storm no. Tropical Storm Julian, hindi siya Tropical Depression. Aha. May antad ini siya karon sa distansya kapin sa 880 kilometros ang kalayoon sa nasidlangan o kung isang Tugigaraw City sa Cagayan. Kagari siya sa 17.1 degrees north, 130.0 degrees east nga may kabaskugon ni nga hangin kapin sa 65 km per hora nagamadlos ini siya masobra sa 80 km per hora. Nagagiyo ini siya padulong sa direksyon nakatungdan namin na nakatungdan sa sulod sang 15 km per hora pero wala ni siya epekto sa aton diri sa Negros no. Action Bright. While ang naga-apekto lang diri sa weather systems nato naman nga habagat o kon southwest monsoon. Naga-apekto dito sa Luzon kag diri man sa aton sa Kabisayan. Ang mga Metro Manila, Calabarzon, ang Kabikulan, kaprobinsyanan sa Nueva Ecija, Bulacan, kag Aurora. Medyo malapit-lapit ang proximity in distance ni Tropical Storm Julian. Magalumon ang ilang kalangitan dito, may lapta-lapta. Ini nga pagtupa sang ulan, kag pagpanag-uob nga tuga ini sang trafo kung panganod ni Tropical Storm Julian. Ginaugdan man sang southwest monsoon o habagat. While sa iban nga bahin sa aton pungsod, nalakip kita diri may pag-uunggo mga aton nga kalangitan hasta man nga magalumon ang aton kahawaan. May idulot ini na ligwin nga mga pagulan halin niya sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. May ara nga kasarangan hasta sa pagmadlos nga huyop sa hangin mabatyagan naton sa pungsuran. Maghalin ini nabagat na nakatungdan pakadto nakatungdan o kung southwest to west maga-impluwensya dito sa pinakapunta sang naaminhan sang Luzon nga may babalod ang kadagatan kag diri naman na sa aton sa Kabisayan kag sa iban man nga bahin sang Luzon makaagom kita sang mahinay hasta sa may kasarangan lamang subong man ang Mindanao nga magahalin ini ang direksyon sa hangin nabagatnan pakadto nabagatnan nakatungdan nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan
Kag diri partikularmente sa aton probinsya padayon nga may pag-uum-guom lang sa gihapon ng aton kalangitan. May naligwin maning mga pagbulan na aton mabatikan sa kapugusan sa aton probinsya sa Negros Occidental lakit man ang siyudad sang Bacolod. Kag aton maaguman ang mahinayas sa may kasarangan lamang nga pagtupido po isang hangin. Maghali na bagat na nakatungdan, pakadto nakatungdan, o kung southwest to west, mag-influensya sa kabugusan sa isla sang Negros. Nagapabili ng sa gihapon ang kondisyon sa aton kadagatan nga mangin makanay. Hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Karon alas 2:49, sinikaginang hapon nagunas 0.2 metro ang kanabawon. Ang taob magabalos alas 7 size. Buwas sa aga sa takos ng 1.5 metro ang kadalumon. Kag alas 5:55 siningapon, nagtunod naman siya ring adlaw magabutlak ni siya alas 5:35 buwas sa aga. Ari kita subong sa 26 degrees Celsius o kung 38.8 degrees Fahrenheit. So, muna kabugusan sa aton lakat ng timbo sining agag action bay. So meaning sining masunod nga mga inadlaw Sir Gan doon di man dama nga may pikto diri sa aton ano. Gapasaka siya daway pikto di sa aton. Amo lang ni siguro ang trough nga madulot siya, mga panganod siya nga malaptab la. May pagulan-ulan tadi pero hindi ta directamente mapiktuan ni Bagyong Julian. Julian, sige. Sir Gan, salamat. Good evening. Okay, welcome. Yes, sir. May man nga balita para sa aton tanan kay ining si Bagyong Julian, medyo malayo ang yang distansya diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod mga kaksyon ano. Wala nga nitabulo bagyo no. Ayo lang gid kita sa mga disaster nga ini bangod nga daw kabudlay pa magtibawas sining COVID-19. Kabalo ka kon magsalalamo bla may ara na sang pandemya kaangay sining COVID-19 pagkatapos may natural disaster pa kita nga problema ay galibog ulo tas ni. Last City 11 Action Radio Philippine Standard Time sa mga utod na ton nga nagapuyo sa igad sang baybay sa idalom sang Taytay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang 24/7. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Antes kita formally mag-umpisa sa aton nga pagpangalagan every night, nagapangayo kita sang giya sa aton mahal nga Ginoo ubayan ang aton sini nga pagpangalagad. Ako ang Aksyon Radio kag naga-monitor sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Last nga tinagaayo kita gid na sa maton mahal nga mangluluwas nga dulaon na ini si COVID-19 kag pag-aayuhon ini nagpalasitiba protektahan ang aton sini nga frontliners kag kabay pa nga ihilgid naton diri no ang Negros kag Bacolod sa sini matinion nga medyo nagadamo gid ang positive diri sa aton. Ang aton sini pagpangamuyo kada gabi gin sabat na gid man kay may mga public officials na pagi kay Mayor Bing Leonardia and others mga kaksyon nangayo tabang gikan sa national kag ari na diri sa syudad sa Bacolod para buligan kita nga mahagan-hagan or hasta nga madula ining si COVID-19 sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Amen. Una sa balita. Una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time la 7:12 na sa aton sini nga pagpanagat. Anyways, naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas sa manang aton sini nga Facebook page pagya sa actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamo to kay maka-monitor man, makabasa pa. Sa may mga Twitter account dira i-follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton sa Facebook Live, kadto lang amo dira sa comment section kaya tagan na hustisya karon sa malambutan talang. Aksyon Brian Warden. Aksyon Firing Line. Onboard na, top sa 9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang mga nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagat?
Nagaamat-amat gidamo mga kaaksyon ining COVID-19 diri sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Sini nga adlaw nagdeklara ang Valladolid District Hospital temporaryo anay nga maga-close bangod isa ka doktor, duha kon isa ka nurse kag duha ka mga nurse attendant nila ang nagpalasitiban sining nasambit iya nga COVID-19. Perte no, kumustahon ta karon ang sitwasyon sang first day of 2, no? Diri sa Bacolod sining ambot ko na no ginang tawag siniman kay nagalibog ulo ko di lockdown, time out, mini lockdown, semi lockdown, din gidapit di ba? Basta naglino nga, paranawan ko sa action ando nag-isikyo kita no, nag-enhance community quarantine. Perte kalinong karon sa syudad sa Bacolod and I congratulate gani Mayor Bing Leonardia kay tinahimo ini pwede man lang gali no. Abi Mayor, one time abi no, one time abi testingan ta sa sulod sang isa ka bulan gamiton tang pundo sa gobyerno mag-amota ni abi ilang tawon tabing sitwasyon sigurado ko si COVID-19 mamat-amatan tagid mo no sa sulod sa isa ka bulan nga magbalik ta sang kaangay sini nga sitwasyon subong adlaw. Action firing line. Pero tikinanglan nato niyang pondo sa gobyerno gamiton tagid to provide our people nga tiway sang trabaho ang iban way nagid kalan-on dira pero kung ang tinutuyo naton diri nga madula man lang si COVID-19 why not? Action firing line. Balikan ko na karon sining adlaw maka-aksyon nag-abot na diri sa Bacolod ang tabang sang national nga ginaayo naton diri no. Sini nga adlaw nag-alalabot na ang mga military doctors, mga military nurses naton halin niya sa national kag I understand na may mag-aabot gidya nga mga Philippine Army from Cebu mga kaaksyon agud mag-augment diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Pero na subject pa sa confirmation sini matino gina-check pa naton pero laban-laban nga amo gina ang kwan amo gina ang matabo mga kaaksyon. Action firing line. Pila na ka bilog ayhan ang naswab test diri sa syudad sa Bacolod. Initially nakaistoryanay kami ni Dr. Hinso Libla sang City Health Office. Hindi siya magpa-interview. Action firing line. Siya hindi lang ko magpa-interview. Action Braya. Kay kasako gidya sa amon subong way ko tsimpo nga mag-istorya anay ko na nung sitwasyon subong nga adlaw. Action firing line. Siling ko, kwan ma'am, kumusta lang damo man? So damo man, pero doon dito kalambot sang target nga 5,000 nga swab test nga ini. Basing iban guro, why nag-alalabot sa swab center kay nanalantaw ko gani ang mga litrato dito sa bata. Aksyonan, may ara kita sang swab center sa bata, no? Wa tawo. Action firing line. Wa ito tawo. Isa ka buok. Nakita na ako dito na tinutindog ba? Action firing line. Basi na litratuhan lang wala pa tawo bla, no? Pero kinanglan ta ini nga sundon kay tinaumpisahan ta ni Gadman ini. So sundon tagid ini. Dako ni bulig sa aton mga kaaksyon kag siniman nga adlaw may mga nag-alalabot pagidugang diri sa aton sa syudad sa Bacolod mga kaaksyon. Actually amigo ko isa gini sa nagsugat to mga LSIO pro pilanisla kabilog man. Do masubra naman ini 50 kabilog bala mo be check ko di abi dire. Basta damo ini sila. Be 58 ka mga Bacolod non nga mga locally stranded individual nag-alalabot diri sinigid lamang nga hapon na naman. Action firing line. Dapat tagini sila kuano niya amumahon kiti Bacolod non gani mo no. Okay, sige. Sige, check tali karon abe, no? Dapat na gini amumahon mga kaaksyon kiti Bacolod non ni sila pero dapat sundon Manila kung ano nga mga health protocol nga ipatuman sang aton nga gobyerno kag mga medical experts mga kaaksyon. Action firing line. Sige, ang Negros Occidental actually amat-amat na nga nag-umpisa sa ila siniswabing man, ano? Dito sa area pero pinaka starting point sang ilang pag-swab sining 5,000 mag-umpisa sa Domingo kag Lunes mga kaaksyon. Amo ni ang Agosto 30 kag 31. Action firing line. Sa mga lugar nga Bago City, Talisay City, Silay City kag Banwasang Morsya. Pero may iban nga mga lugar aksyonan nga wala man lang connection siri, nag-lockdown man to sila. Action firing line. Kag nagpanagtag sang ayuda kanami man Action firing
Firing line. Sige, amo na makaksyon ang sitwasyon sining pero lain ng Diblas Bacolod kag Negro subong do kasadya binalbalanay haw. Sadya binalbalanay sang ginatawag naton binasulay sa nagluntad nga duha ka adlaw o kon apat ka adlaw nga weekend lockdown o kon weekend time out mga kaksyon. Action firing line. Dira ni Chimpo magbinasulay kita. Pabayan ta na lang na kay hindi gid man niya 100% ma-perfect ta ini. Pero ti amo na ang binalbalanay subong sa social media basol diri. Basol didto may mga trolls da niya nga gamay singke ya hala binuro na dayon niya sa social media. Action firing line. Balikan ko na karama ka-aksyon, maibalang ko gamay grabe man nagluntad diri sa Bacolod kagabi no kundi may shooting incident sa isa ka buy-bust operation, isang patay diri mga ka-aksyon. And pagkaaga o kon pagkagabi mga alas 11, may ara sang duha ka mga patay nga mga lalaki ang nalabyan sa isa ka residente no dira sa may Purok Mainuswagon, Barangay Antipuluan, syudad sang Bago, sigad sang dalan. Ginpanggapos ini may gapos kag ginbaklid sang higot kag isa may scotch tape mga kaksyon ng mga kamots na sila kag may duha ka mga placards ini nga ti mo na di pagsundon kay drug pusher mo ni damo basta mo na ang pirmi na naton bla mabasahan sa mga kakitaan nga mga patay kag may bala sang M16 Armalite rifle. Anong koneksyon sining duha nga nagkalakitaan kagabi sa buy-bust operation diri sa syudad sa Bacolod? Ti na gina-check pa karon mga kaksyon. Action firing line. Grabe nga pangwigit lang sa mga patay nga lawas ang tawo na puwerte man no. Didto ya sa Banwa sang Calatrava naman niya kagab-iman kay nasang kaagahon, ma-imagine mo mga kaksyon na may isa ka okasyon. Inabalang tawag to nila daw pre-wedding celebration. Inabalang man nagpakasal, nag-celebrate na kay ti mapakasal mo pero way pa yang kasal na. Hindi man matawag nga pamalayi kundi daw nag-inom-inom lang gid sila kag nagpakaon abi kay ti man nagpakasal excited abi. Action firing line. May imagine mo na nga mga alas 12 kagabi may isa ka lalaki nga nagpanghagyat ya no. Paghagyat dumugon sa sang duha. Tinapungol siya, likom ihibalo sang duha, may kutsilyo sa gali pinanghando siya, patay gining duha ho. Action firing line. Nagtambag diri ang Barangay Tanod mga kaksyon, binuno yaman ang Barangay Tanod, may langway na puruhan. Duha patay, isa pilasyon o kon pilason, sining nasambit iya nga pagpangbuno kagabi mga kaksyon sa Banwa sang Calatrava. Action Brian Warden. Action firing line. May chimpo karon ang mga interviews naton dira kwantira tagiri sa aton sini nga pagpangalagad. Mang ulayhon ko gamay ga lugayawon ko iban nga balita dito sa balita sa national mga kaksyon. Ang Department of Education nakapanghatag na sang 1,042,575 ka mga gadgets sa 43,948 ka mga schools mga kaksyon around sa Pilipinas. Mga kwan ini computer, mga laptop kag mga tablet mga kaksyon para sa blended learning na ini nga mga bukas Oktubre 5 sa pampubliko nga mga bulutuhan. Sa iban nga balita aring kabastusan nga balita sa isa ka barangay official kay nga ang Department of Interior and Local Government magapadalagi dya sang manog investigar dito sa barangay Das Marinas, Cavite mga kaksyon. Check ko lang kung anong barangay ini no. Barangay sa Das Marinas City sa isa ka barangay sa diin nga nadakpan sa akto ang kapitan kagang iya sini nga treasurer nga nagatinuwad-tuwad sa kabastusan. Action firing line. Dumduman nyo ligad ito nga adlaw nga ma-Zoom meeting si kapitan sa iya sini nga mga kaupdanan sa barangay ago distoryahan ang tika nga pagahimuon sang pandemic nga ini. Action firing line. Sus wala ibalo si kapitan iya nga naka-on nagali action ilray ang kamera. Sos pag-abre sang Zoom sina kita on gid si kapitan. Si treasurer niya ginapatuwa diara sa likod sa treasurer niya bastos klase kapitan. Action firing line. Kahuluya tiway gid mahimo. Nag-inido to sila iya sa sulod sang barangay hall iya. Sa patuga-tuga kablay mo sa gikabukad bla ka mga gadget subong tigulang kana imo iyaway kana mangan sila. Action firing line. Tingala ko nagsulusulo to sila kuno sulod
sang barangay hall mismo kay gali naghimo sila sang kababalaghan. Action firing line. Kitang-kita gidyas kamera mo ang ginahimo ni kapitan kag di treasurer ti ang mga kaso tubangon siriti kwani disturbing ini public morals kalain no kapitan ka pa naman treasurer ka pa naman. Action firing line. Ti conduct ini sang ethical standards of public officials and employees ang ina sinetubangon kag binastos nga behavior mga kaksyon. Action firing line. Halalong ka mo magzulo-zoom meeting kamo siguraduhon nyo gid kayo isa ka classic example na nagluntad sining barangay kapitan kag ang iya sini nga treasurer. Action Brian Warden. Action firing line. Sa iban nga balita makaksyon niya sa national ti Areo Porte man nga kabastusan ginhimo sang 5 iya ka mga miyembro sang aviation security sang Ninoy Aquino International Airport. Kaya nga ama kaksyon may isa iya ka foreigner nga naghingagaw sakay sa iya sinikuntani nga Air Asia flight papuli sa Malaysia. Ang ginbalabagan sining mga security nga ini. Ang una nga security ginbalabagan niya ginpakitaan niya sang ginatawag nga quarantine pass. Ti may biguro sa ginhawa nga dali sining nasambit iya nga tao ti manugpuli man ito sila ila pungsod. Way guro may napresentar agin pangayuan niya 3,000. Pagkakita sang 4 pagid ka mga security guards, sinugata nila agin pangayuan pagid 2,000. Action firing line. 5,000. Oy, nano man imo nga dimalas action an nga nakansilar iya ang flight sang sining nga foreigner bla. Way isa kadayon lupad. Ate ginreklamo niya dakop gid ining top 5 ka mga security nga nagpangutong dira iya sa Ninoy Aquino International Airport kahuluya klase mga tao. Action firing line. Ay nako, tawag 5,000 malanggali kutungon nyo. Pero are, sa PhilHealth mga kaaksyon, ang Department of Finance or Department of Health, kung tani kuno, suno sa isa kang kongresista, nga i-take over na lang ang PhilHealth subong matapos mag-resign ang ila sini nga presidente nga si Morales kiti bangod sa ginaligar iyang korupsyon. Ang nagaserbi karon actually ang PhilHealth subong mag-aksyon wala leader, wais ang pinuno nagaserbi subong do kwan nang da amo ni si kwani si Executive Vice President and Chief Operating Officer nga si Arnel De Jesus mga kaksyon, pero hindi siya dapat gid mabutang pa sa sinema tiniyon kay bag-o lang ni halin sa operation. Action firing line. Technically, hindi siya pwede makaksyon kag subong ang PhilHealth way gid sang normal nga leader ti ano bala kadako nga ahensyang PhilHealth daw, hindi basta-basta ini nga ahensya sang gobyerno. Action firing line. Wala sa nagapungko subong mga kaksyon. Ti ang tatay-tatay da subong amo ang si DOH Secretary Francisco Duque III nga chairman of the board. Ti kabalo naman tayo sang iyaman sini nga gusot. Action firing line. So nagapangita sila subong nga mangin pinuno dira sa PhilHealth mga kaksyon. Latulaton tani kay daga sadyang istorya sang PhilHealth nini kadamo na sa nagkalamita diri mga kaksyon sining nasambit iyang korupsyon. Kag ang kuano ang research bala Institute for Tropical Medicine o kon RITM ginaton-an nila subong ang laway, no? Ginatun-an nila subong ang laway nga dira sila makadeterminar kung ang isa ka tawo negative or positive sining nasambit iya nga COVID-19. Magluwas nga kulikuton ng imo ilong kag luoko ng imo tutunlan dira. Amo nang ginaobras gina-practice subong mo sa mga medisina nga ginahimo sa pagkuha sang specimen mga kaksyon para i-test ikaw for COVID-19. Ginakulikot na ng ilong sang tawo kag ang tutunlan. Susubong ginatun-an nila nga sa laway naman sila maagi. Action firing line. Sige, last 7:28 sa aton sini nga pagpangalagad. Actually, diri sa Bacolod makaksyon sirimat tiniyon tuman kalinong sang sitwasyon. Bisan maglabay ka sa mga buro barangay subong, ang tao nagpalanago biya. Action firing line. Guro do nakakuan sila nakamaton sila sa natabo bala nagligad to. Kag kahapon, tinamo to nagginutok, guro nagpa-relax man sila. May nagabiyahe man kay na nga mga salakyan, pero waya gid do pilak bilog to kitaan ko nagabiyahe sa ruta namon to do duwak bilog 3 guro to. Kay way mangani pasahero mo. Now, sini nga hapon mga kaksyon, diri sa syudad sa Bacolod,
nag-alalabot na diri ang mga military doctors, nurses nga mga military nurses, mga kaksyon, agod mag-augment diri sa aksyonan goods na si Sir Pancito, na anong mo siya, na contact mo siya, na pero na-set mo siya aksyonan, ha? Hindi ko kakuan sa imong kuan? Action firing line. Okay, okay, dali lang. Away, tuloy uling gina nangayo sa ako number. Di ba ka na number? Ha? Dali gid lang, no? Sige. O naon ta si kuan na lang si Congressman Greg Gasataya. Action firing line. Okay, i-check na karon ng Philippine Army mga kaksyon, ha. Kay kung ano ang ila sini mabulig diri. Pero diri sa Bacolod sini Matinion, may ara sang palayag diri si Congressman Greg Gasataya, no? May connection siring pag-abot diri sa aton sa mga doktor pagid nga iban, ano? Diri sa aton mga kaksyon. Agod nga buligan kita diri. May napulo tanan ka additional doctors, nurses from DOH Region 6 para iya sa Corazon, Locsin, Monte Libano Memorial Regional Hospital. 12 tanan ka mga military doctors, nurses maabot man ti subong adlaw. Kag iban pa nga mga nurses pagid makaksyon mag-hire diri, no? Pero sa dugang sini makaksyon nga detalye, we have on the line Congressman Greg Gasataya. Online sa firing line. Congressman Greg Gasataya, sir, good evening. Action Brian, ngayong gabi si mo, may kabigit sa ato ng mga tagpalamati. Salamat gid sa time, Kong. Kong, ari, nabasa ko sa imo sining nga post diri, sining early lang this afternoon. Ano ni siya, Kong? May mga inabot na ari na nila subong kompleto or anong sitwasyon, Kong? Actually, Action Brian, yung tabo sin is that nag-follow up kita kay Ina sa kay Regional Director sa Department of Health, no? Di Convocar. Inline sang gintawag ko sa iya last Sunday na magapatigayon sang isa ka meeting, no, sa tanan ng mga hospitals diri sa syudad sa Bacolod bangod sang problema nga kulang na ang bed capacity, no, nga dedicated for COVID sa mga hospital aton diri, no? There were cases nga nabudlaya nakita naton ng mga kauturan. So last Monday, nag-meeting sila with all the hospitals sa Department of Health. And then ginpabalo niya ako nga may ngayon nga kasultanan ang Department of Health kag ang anom or pito ka hospitals diri sa syudad sa Bacolod, private kag government action drive. No? Among others, ang himuon sang Department of Health is that mabulig sa health personnel sa mga hospitals. No? Kaya may mga ibang hospital na nag-iban ang ilang nurses, tungod nga may iban nga nag-positive, may iban man nga quarantine, no? Kag may iban man nga may mga information man nga nag-resign. No? So because of this, kinanglan ang bulig sang Department of Health. No? So mutabing ilagin kasugdan. So kinagin update na kita nga kahapon ang in-commit na mga ang panawag nila, it's HRH, no, or Human Resource Health Program sang DOH. Namo ni mga doctors, namo ni mga nurses, nagbutang sa mga hospitals kag sa iban ng mga health centers. So on the part sang Department of Health, nakapadala sila kahapon according kay Director Convocar Pulo, kag ining pulo ibutang sa Corazon, Locsin action Brian, no? And then ginpabalo niya man kita nga ang national government nagpadala man dugang amo ni mga military doctors bala, may doctors and nurses kag may ban mga health aid nga maupod nag-abot kay natin do around 1 o'clock according to ang Director Convocar, kag ibutang sila sa mga private hospitals. No? So, aside from this, according to her, may ara naman program or may ara naman plano na mag-hire dugang nurses ang Corazon, Locsin, but subject ini sa availability or sang pundo nga
sulod action by, no. So with this now, according sa kay Director Convocar, ang mga hospitals dugang sang ilang again dedicate nga COVID beds, no, or beds for COVID patients diri sa syudad sa Bacolod. Kay ang ila to nga target action by madugang 98, no, ka dedicated beds for COVID-19 sa tanan nga hospital syudad sa Bacolod. So because of this mapadasig ang patuman si action by. Kung concern kami diri sining 70 traditional nga mga nurses, anong situation siniman anytime ini magapadulong dira sa kundin nga area ni makadto sa Corazon? According sa DOH, i-hire ni sila action by, no, meaning ma-hire ang Corazon Locsin, but ini subject sa pundo na magasulod, no, so mo niya ang plano sang Department of Health action by. At least madungag-dungagan, no, kay do if in case gin man makabaton sa madamo-damo, hindi man ni Corazon ng gurong butangan gid guro pati ibandi nga mga hospital, sir, video ilapta ini sila. Well, depende na sa Department of Health action by kung anong ilang plan, no. Again, may intensyon nga mag-hire, but siguro ang isa ka ginagawa ito diri subong ang proseso, no, siguro nga mapadasig lang ang pundo nga availability sang pundo action by kay intensyon man sang Department of Health sa amon nga pag discuss nga ang iba nga mga private hospitals i-assistihan, no, like kung mag-spike ang cases o magsaka, mag-increase. So kinahanglan na nga ma-assist kag mabulig ang Department of Health action by. Bauti mayo nga balita gini Kong, ano, para at least sa nagligad pa lang nga simana to do halos tanan nagaginawa sa mga balita bisan sino na lang nga may mga doktor na kita nga nagpahuway-huway anay ara sa mga isolation situation subong plus nga aton sa mga nurses, may mga medical technologist pagkikita Kong, ano, amoning sitwasyon subong gid sa Bacolod. That's correct, action back. It prompted us, no, amo tong nagluso sa aton nga maghimo sang follow-up call sa kay Director Convocar last Sunday. Actually, previous to this, sige nang amon ng mga regular na pagpalabot na ako sa mga concerns mo. Kasi kung may makita kita na kung diin na makabulig ang national government, tinatawagan natin directly ang Department of Health, no, para maka-coordinate. And then sila na mag-direkta tawag o sila na mag-direkta meeting at kung diin ang ahensya para mas dasig bala where ang ato time is of the essence, no? Kasi kung damo pa nga kubitos hindi na kita ka-afford subong dapat na sigay, no, mo nga nag-ayo ko siya Sunday sang gabi, tawagan ko siya nga dapat urgently makapatigayon sa meeting with all the hospitals. So may makita the following day nag-meeting sila Monday between 4 to 6 in the afternoon until 6 in the evening, and amutong na thumb up, no. So far okay gid kiti ang mga hospitals naton, nagatag man sila sining commitment, no, sa intensyon nga magadugang isang dedicated beds for COVID-19 action by. Baka namin maginamo sila, no, kay prangkang istorya kong ang pumuloyo subong sa Bacolod gayom-yohom lang ni prong kakulba sining gasaka everyday kagapon palang daan 57, no, and most of them daw kung inis na mga locally transmission, community transmission kong, ano. So muna ang tao sa Bodis Bacolod daw na lipay man pagkabalo sining information from you nga may ara na sa mga additional nga kaangay sini nga ipadala diri sa aton. Pero anong assessment mo today Kong sa ginpatuman nga duha ka adlaw nga swab testing diri sa Bacolod, Abitong Kong? Well, action by I think kinanglanon, no, ever since Kamba lagi makita about testings, no. Okay, that's the only way gid man lang nga ma-determine mo bala ang real situation, no, sa isa ka komunidad, no. So as long as targeted ang imong testing, kapalo ka kung sino mo nga i-test, nami gid, no, na may kaangay sa na likuton ang gobyerno, no, or ang syudad abisang Bacolod with Mayor Bing, no. Kasi action by kinanglanon gid, no, hindi pwedeng ako may mag-positive
hindi mo pag i-test to. Kinanglanon gid niya. So meaning kung may positive sina nga lugar, dapat na gid tutok through contact tracing and then testing. Aha. Then amo na later on paghimo man sang measures no after nga ma-test ang isa ka persona. So tika kinanglan gid siguro ang pagpatigayon sa sining mga programa. Naturalmente, in coordination sa aton sining mga hospitals at laboratories diri sa siyudad sa Bacolod. Kami nagapasalamat gid nga aton sining mga public officials including you kong himo gid sang tikang bisan gani gapalinong-linong lang pero may mga tikang kita ginahimo para lagid nga ma-address ta ining pagsaka sining COVID-19 cases diri sa Bacolod kong. Ang imoliwat nga pag-ayo sa publiko no para at least kita tanan magbinuligay sining COVID-19 kong. Yes, action variety ang aton although ari kita sa legislative branch ng gobyerno no kag ang amon everyday sige man ang session sa Congress no don't make any announcements as much as possible kasi kahit hindi kita ang sitwasyon subong kinanglan tagin solusyon kinanglan sa output action right so everyday ang Congress sige ang session gid no? Virtual sige ang hearings namon sa Congress ang pinakadako nga outcome amo to ang pag-ratify sang bayanihan 2 last Monday which makabuligid sa aton diri sa siyudad sa Bacolod no ang aton mga micro small medium enterprises mga negosyo nga gagmay tourism industry so on and so forth ang pala ni sila makaayuda gid no kahit papaano ang ining bayanihan 2 no so on our part Action Bright bilang representative sa siyudad sa Bacolod no ang aton gatingwa kita kun din kita makabulig no kiti hindi makitaluyag na ang kada isa sa amon may function no on the part ni mayor as chief executive ni Mayor Bing mag-ulubrahon ang siyudad which hindi magkitaluyag ga mag-interfere but ga puli kita kutob sa aton sining asarangan Action By no so more power gid sa inyo sa Action Radio sa aton nga pumuluyo no so padayon na gid kita na mag himo sa mga tikang na ma-ensure ang safety sang isa ka isa. Salamat sa inyo, salamat Manindot. Mabuhay ka kong. Salamat kong. Okay, Law District Congressman Greg Asataya mga kaaksyon, ti ara na, no? Siya mismo nagahiko target aside from our local government like mayor naton sa Bacolod kag mga opisyal aton sa probinsya sang Negros Occidental. Ang kongresista sa siyudad sa Bacolod communicate man kiti mas may power man siya kiti representante siya ganimo sa Bacolod dito sa National Office mga kaaksyon. Thank you so much good sa mo sina at least tubo nagabinuligay ini sila. Now, ano bang matabo diri sa siyudad sa Bacolod? May mga advice bala para sa aton sining Philippine Army? Kiti ang nag-alalabot diri sa aton suliton ta mga doktor, military doctors, mga military nurses mga kaaksyon nga nag-arrive na kaina diri sa aton sa Bacolod Silay International Airport mga kaaksyon. Ano ba lang ilang sinikahilabtanan diri? Ano ba lang may ti mga doktor ti ma-assign ini sa sulod sang hospital mo? Ipang tagtagon ini sila. Actually may ari ko di gani isang numbers diri ini mga Armed Forces of the Philippines Medical Team. 12 members ni kagin divide ini sila sang duha ka grupo ha. Ang isa ka doktor to duha ka nurses ini tatlo man ka idmen nga upod nila no may mga kwan sila gali may mga upod gini sila nga assist ini sila kag assign ini sila sa mga private hospitals no iban diri Riverside Medical Center sa Bacolod Queen of Mercy Hospital kag ang iban may mga group man used to augment halin sa mga medical personnel from Cebu City. Salamat gid sa information nga gina-provide diri sa aton. Pero additional nga information angot sini. Online sa firing line. We have on the line si Captain Pansito ari sa aton nga linya. Sinon Pansito, sir, good evening. Yes, Action Bray, magandang gabi. It's nice to be back. It's been a while. Magandang gabi po, Action Radio Bacolod. Kabalo ka man, sir. Para kung wala lang namang mga away ng Philippine Army, Encounter at saka NPA, parang wala lang. Simple, medyo linong-linong, pero subong ari, lain nga away ng kwintrohon da subong, sir.
Amo ni siya. Yes, oo. Oo, COVID-19. Sir, ano ba lang advice sa inyo sa Philippine Army, sir, regarding sining inabot diri sa aton subong sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental? Yes, unang-una, Action Pre, no? I just have to make it clear na itong mga doctors at saka nurses and aidmen are not necessarily coming from the 3rd Infantry Division. Yes. But they came from the Central Command of the Armed Forces of the Philippines. Itong Central Command po natin, nakabase po ito sa Cebu City. Dahil ang Armed Forces, hindi po sila under ng Army, kundi Armed Forces, ibig sabihin po, lahat po ng branches of service, Army, Navy, Air Force, at saka yung mga technical service ay nabibilong po sa kanila. Yes po. But anyway, yung operational area ng buong Visayas ay cover po ito ng Central Command. Kami ito sa 3rd ID, yung Western and Central Visayas, at may isa pang Army unit, yung 8th Infantry Division, na nagko-cover naman sa Region 8. So this is was brought about by the interagency task force na meeting na kung saan inilahat ng ating lokal na pamahalaan ng Bacolod ang problema sa probinsya ng Occidental and more specifically sa probinsya ng Bacolod na mayroon nga tayong kinakaharap at ayaw ng pamunuan na lokal ng Bacolod na mas lalo pang lumala ito kagaya ng mga ibang lugar na hindi kaagad natin naagapan. Kami bilang kaparte ng interagency at saka kahit nung unang araw pa lamang, ang gera ng COVID-19 ay talagang ay isang tinuturing na namin na moral at saka legal obligation on our part para naman tulungan ang ating mamamayan at ang ating komunidad para makaahon at malagpasan natin itong gera ng COVID-19. So, on our part, dagli-dagli at agad-agad kami na tumugon doon sa panawagan ng local government. Kahit saan ay yun naman talaga ang nararapat gawin na lahat tayo dapat mga ahensya ng pamahalaan o kaya iba pa mang stakeholders ay dapat magsama-sama para doon sa laban natin sa COVID-19. Ito lang ang tanging nakikita natin na paraan na pagbibigay natin ng yung mga iambak natin dito sa gera na ito. On our part, we make this to the people and we will continue to do this na gawain hanggat kailangan ng mga tao makakaasa po kayo ng servisyo sa inyong forces of the Philippines. Okay, iklaro lang po namin, sir, kasi dami mga speculations na dito, baka may darating daw na mga Philippine Army dito mag-augment aside from our mga doctors na sa ilalim ng AFP. Ano ba katotoo ito, sir? Sa ngayon po, wala po ang tanging pinadala po natin ay 2 doktor, 4 na nurses at saka 6 na aidman. So, pero ito po ay hahatiin sa 2. Kung sa Army Forces naman po, kung kinakailangan, kagaya po dito sa Iloilo, nangailangan si Mayor Treñas ng dagdag na puwersa ng mga armadong Philippine Army, ay nagbigay po kami. Pero hanggat wala pong pag-request mula sa lokal na pamahalaan, we will respect in how the local government will run the affairs in terms of combating COVID-19. Alam mo naman, sir, pag ganito, ang dami nang lumalabas, inhuman na naman, na yung mga Philippine Army, hindi naman gera ito against terrorist, bakit nandito sila or darating sila. Pero ito lahat, wala pang katotohanan at walang advice dyan sa inyo, sir, no? Ay wala pong katotohanan yun at saka nakita naman natin, kami very visible kami, inaamin namin yun. Pero hindi kami naging visible doon sa pagganap ng mga tungkulin ng ibang ahensya. Pagkos ginagawa namin, taking for example, pag nagde-deploy tayo ng Army, we ensure na ang ginagawa ng Army is just to maintain the peace and order at saka yung security natin sa isang lugar. Taking for example, quarantine control points, border control points. Yun po ang aming ginagawa. Ngayon po, dahil may mga doktor kami, ay inaambag po namin yung mga doktor namin at ito na may mga lisensyadong mga tao na pumanap ng ganong tungkulin, ay pwede namin iambag. Pero hindi minsan ang isang sundalong kumbatante ay magtuturo po ng kung ano-ano diyan ay gagawa po ng operasyon sa hospital. Hindi po ganoon ang sitwasyon natin. Pagkos nandito lamang kami bilang kaparte ng ahensya, iba't ibang ahensya ng pamahalaan na nakamandato din na panatilihin ang seguridad ng bawat.
Yes. Alam mo naman, sir, daming mga matalino ayan, sa mga kapatid natin. Sabi nila, Philippine Army pagkatapos doktor. Baka hindi nila alam na lahat ng mga courses nandun sa inyo. Iba sobra pa nga, ano? Ay, totoo po yun, Action Brian. Mayroon po kaming mga doktor, may lawyers din po kami sa aming loob ng organisasyon, may mga engineers po kami, may mga chemists po kami, may mga cook. Lahat po. Kaya nga minsan nakikita natin sa mga bayan-bayan, kahit nga po yung pagmamasahe at saka pagbabarbero ay ginagawa na rin paminsan-minsan ng ating mga sundalo sapagkat yun po ay skill na na-acquire at kami naman po ay very much willing to lend our skill to the people kung kailangan at kung makakatulong naman. Alam mo naman, sa kapihan, Army, tapos doktor, imong doktor, wag giguro ideya bala sila. Pasensya na lang ni sila in behalf, sir, ano? Sa mga ibang yang mas... Just also to make the record straight, bago naman ito naging sundalo, ang mga doktor na ito, ay talagang doktor na sila. Yes. Hindi po ito sundalo na pinadoktor lang natin at tinutukan ng baril yung nagpa-exam para maging doktor. Ito po ay talagang mga bihasang doktor na kinukuha din natin. Ang ating pong Armed Forces of the Philippines ay isa po sa may pinakamalaking hospital sa buong Pilipinas. Ang Bilo na hospital is 1,700 bed. Actually, that's the fourth largest hospital in the whole country. That's run by different military doctors with all specialty and yung mga fellow na ang kanilang mga naaabot at iba't ibang klase ng diplomate na mga tao ay nandun. At sa lahat ng specialty ay meron po ang Armed Forces of the Philippines. Sige. With that po, sir, maraming salamat po sa inyong time na pina-unlock nyo dito sa Action Radio. At least na-clear natin lahat mula po doon sa inyo. But tatawag kami uli sa inyo, sir, kung ano man lang ano ba talaga yung next na move na gagawin dito for Bacolod at saka Negros Occidental. Salamat, sir. Good evening. Maraming salamat, Action Radio Bacolod, at sa lahat ng mga tagapakinig ninyo sa inyong istasyon. It's nice to be back really in your station, at saka makapagbahagi ng impormasyon mula po sa amin para sa mga tao. Kailangan po natin ito to set the record straight. And thank you so much for that help that you have extended to the Philippine Army. Mabuhay po kayo, magandang gabi po sa ating lahat. Likewise po, sir. Action Firing Line. Las 7:50, Action Radio Philippine Standard Time. Major Sinon Pansito na hindi na police captain galian, police captain, kapitan, nagligad ng mga binulan, kapitan pa ni siya, nagsaka na may bingranggo sini. Spokesperson sang 3rd Infantry Division sang Philippine Army diri sa aton sa Western Visayas. Action Firing Line. So manang klaro i-stop nyo na ng mga speculations no da nga mapadala may mga army na di maabot, amuna. Nga kabasahan tala ni sa social media nagaluyoho man kita pero hindi tama ni baso la mga utod naton kiti natabo na ni sa Cebu tod mo, no? Nga pinadala tong tuman kadamo nga Philippine Army may mga tangke de guerra tong nga naglibot sila lugar. Ti daw sobrang giguro kadungol mga tao to kinahanglan nagiguro sang kapulisan kag katapo sang Philippine Army. Diri sa aton daw ma-manage pa man sa aton sining lokal nga mga opisyal kag mga kapulisan diri. Kita mo subong nga adlaw pag hambal nga may time out kita magaumpisa subong Biyernes. Tinaglinong ang syudad sa Bacolod. Action Firing Line. Kaya tinag-ubos sa sila kahapon ka panic mo, no? Kahapon nagpanik na sila sang binaklanay kundi subong linong gid sila. Action Firing Line. Las 7:52 Action Radio Philippine Standard Time. Amo na ni mga ulo umpisa no nga mabuligan tagid nga matap na ining si COVID-19. So nagahimo amo ning gwapo kay nagahimo na santikang gid ang aton siniliwat nga mga public officials. Nahimo na nila before pero tidaway bala nangin successful ato tidaw mo ning na resulta ta subong so naghimo naman sa sanglain naman nga pagi. So suportahan tani disiplina kag political will malang ning ginapangita tadi. Action Firing Line. Ang poder kag otoridad sa isa ka leader nga dapat i-implementar gid sa matudtuod kag ang pagdisiplina sa kaugalingon sa tagsa ka mga tawo amo ning dapat ang tingbon ta political will sa aton nga mga public officials, disiplina sa mga tawo nga ara sa komunidad. Action Firing Line. Duwa man lang kinahanglanon tani kay kun hindi ta magpati sini kita mismo mga bertoldo kita kagway kita naga-concentrate sa anong ginahimo sa aton diti masala-sala kita. Action Firing Line. Himo-on ta gini. Salamat kid 53 minutos nakaligad sa takna nga Las 7 Action Radio Philippine Standard Time. Pagbalik naton karon dugay-dugay, check naton ang probinsya. Kumusta hon ta with Action Eden Aboso? Kumusta to sila? No? Kay kabalo ka
Doon nagsinala sa lain imang probinsya naglain tong result kay tiway na probahan sang Interagency Task Force National. Ang Bacolod din naglain man ang plastada niya. Ang nawong kumbaga lain sa piyak nga nawong, lain man sa piyak nga nawong nagproblema gid. Pero tingin himo tanan ang tikang para lagid matigayon ining gismil ka mga swab testing nga himuon diri sa Bacolod kag iban nga banwa kag syudad sa probinsya. Action firing line. Karon na pagbalik naton plus starta. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. May nga bilang sa mga utod daton nga nakatutok sa live. Ano si Madam Jeneline Maranga. Good evening, Exxon Brian, watching from Barangay Sumag. Stay safe, God bless. Araman Ziti Alunan. Nagamonitor man si Tongtong Panuela. Grabe na gid kariit, Exxon Brian. Ang panahon subong, keep safe na lang gid kita always. Si Gracia Harita Horbidalia. Please greet lang us here sa Mambulak Silay. Lockdown start tomorrow sa September until September 5. Oo, kuno ang Mambulak isa sa sila gin lockdown man no. LM Mohar Araman naga-monitor man doggy style pa mo. Kon gin si Jonah Garcia, good evening Sombray. Good evening man sa family Baladhay, family Garcia, family Generalao. JN sa Sitio Lunao, Barangay Mailong, Bago City. Watching from Tandang Sora, Quezon City man. Ingat po kayo palagi, Action Bray. God bless. Salamat, kamumanda. Inday Blaza, Philip Laurente, good evening, Action Bray. Tamyaw lang, Barangay Mansilingan, Rodi Agsam, Katedral. Mibamada President, Barangay Mansilingan. Sa mga driver association ini sila. Ricardo Banyares Hardinaso, salamat. Leandre Pancho, Action Brian, pwede lang confirm kung madayon ang flight sa mga OFW from Manila to Bacolod September 1. Sige, check ta na. Archie Ray Alipalo, sir, good evening dira. Salamat, good. Jose Espilita, good evening, Action Brian, watching live from Barangay Felisa. Keep safe, God bless. Salamat. Paul Spot III, si Rose Laya Rose Diaz, Rica Fort Mahinay, may gabekson Brian niya, punta ga pamati si mama si mo, samtang ga lubo mais, ga pamudpod mais, no? Diri sa Barangay Bagong Silang, Don Salvador Benedicto. Salamat. Si Cedric Junior Bayawa, may sala ang gobyerno, palagpat lang, declare. Si Manuel Taala de la Peña, good evening, Sombray, malas man sa na-mention nga lugar sa Manila kay LGU man sila mga ido-dog sa mga chikwa. Ginakaon na ang ido. Sila nag-inido. Mga ido gid. Ay sus ko. Jocelyn Arisivita Ulak naga-monitor man. Christina Inocencio watching from New Jersey. Tata Vivek Morden naga-monitor man. Bagwes na Vertes Syndrome. May ilang Aksunbray. Tamiya ko lang family Kasag, Sitio Paho, Barangay Kabagnaan, La Castillana, watching from Dasmariñas, Cavite. Salamat, kid. Si Merly Dolido Magallanes, good evening, Exxon Brian, keep safe everyone. Hindi ko babasa ang ngalan, hindi ko kakwan, pero may ginabira ni siya kaina. Good evening, sir, watching here, Barangay Magbalyo, Cabancalan, City Negros Occidental. Greet ko lang mother ko na si Consolacion Bukol. Sang maing gabi, nagapabati, gid action firing line from Juan or Juan sang Himamaylan City. Salamat, God bless. EJ Mihorada, may gabi Action Brian, praying for positive result for this 4 days time out. Keep safe. Yes, man. Michael John Season, good evening, Action Brian. God bless you and to your program. Keep safe to all sumaganons. Greet ko lang mga ex-crew mate ko sa MV Linda Leia na si Jamie Rodriguez, gapaurok-urok man sa pamati, subong from Paranaque. Yes, salamat. Si Maricon Baga Celestre Araman, si Joe Bats ulo mo. Sino namalan niya ulo mo? Tingkoy mo. Si Aileen Kabasan,
Good evening, Exxon Brian. Monitor lang, please lang sumag kag Banwa sang Don Salvador Benedicto. Ang pamilya ko sa barangay Bunga. Salamat. Zimadin Donio. Junio. Sorry. Sir, ang mga kabataan nga galagaw-lagaw during pandemic, pag-interviewon kay amuman ang lagaw-lagaw sa syudad, hindi kapahimuyong sa balay. Ang mga ginikana nila guro diin, no? Si Jen Oy Cicer, good evening, Exxon Brian. Sige, sunod lang dudta. Ako ginadapat. Si Ayan Villanueva Ruiz, Action Brian watching live at Purok Roadside, Tango, Bacolod City. Isaac Zion, Kyle Ruiz, monitor, salamat. Sige. Si Bingsky Dagumboy, good evening, Exxon Brian, watching live from Villamonte. Shout out sa family Dagumboy, Sitio Sambag, Barangay Manghanoy, La Castillana. Keep safe and God bless you always. Salamat. Si Madin Junio, dapat ang may mga kulokwarta nga pamilya, sir, hindi anay sa gi-expose sa syudad. Kaya gadamo ang positive ga gumon ang bakulod sa public places. Wala man follow mga tao, social distancing. Gani man, no? Si Beth Tumangan, good evening, Exxon Radio. Good evening, Exxon Brian Morden. Keep safe everyone. Stay at home. Yes. Si Katiber Araman, DJ Jonah, unbelievable. Ibutang na dapat sa history ang Bacolod ang COVID-19 to the highest level na ang natabo sa Bacolod. War against virus. Che Eric Rojo Asyado, good evening, Action Brian. Monitor ko diri sa Quezon City, Metro Manila. Tamyaw ko kay Day Eden Kanyada, Kuliyaw, Titing Kanyada, kag Utol Sandro Asyado diri sa Barangay Pandanon, Silos, Murcia. Gapamati sila subong sa firing line. Salamat, good Action Brian. God bless you all. Salamat. Leo Corniha, good evening, Exxon Brian Morden. Ari naman ko ga-monitora. Charito Heights, keep safe per milang. Mag-face mask kag social distancing, mga maghalong gid ang tanan. Stephen Magbanwa, good evening, Exxon Brian. Nagkooperar gid ang taga Bacolod. Linong gid ang tanan. God bless. Bow. Tani kon madula na ning COVID-19, no? Kahilidlaw na gid sang sagi ka inabalang pungko ka sa kilidalan, pungko ka sa makapihan, kalan-an nya daw wala ka balay may ginahadlukan. Kahilidlaw na gid ka tama, no? Inabalang galakat ka sa dalan nga bisa magbunggo anay ka mo, okay lang. Halong ka lang sa gabunggo sa imong nga kawatan kay pagiho mo pati wallet mo way na. Romvel si na Rosa Hinko, good evening, Exxon Bright. Miyaw lang si Rabi kag Nathaniel, thanks, God bless. Rose Guevara Araman, Jesselyn Andrada Changson, good evening, Exxon Brian Morden. Monitor lang kami ni Mansilingan, Liho, God bless. Sige. Si Rona Rehida Trava, Jigs Pasaporte, kag si Romo Pasaporte, naga-monitor. Rose Guevara Action Bry, monitor lang subong sa imo live from Alabang, Muntinlupa City. Good evening, happy weekend, God bless, keep safe, idol. Salamat. Si Heriel Luxin Talaban naman niya, good evening, Exxon Brian, please greet lang family Luxin, family Talaban, nga nagapamati agad sa Action Radio, adlaw-adlaw. Salamat, Action Brian, keep safe, Action Radio, God bless. Garcia Gigi watching live, keep safe lang everyone. Si Nene Inventor Aruza, good evening, Action Brian, monitor lang Barangay 28, salamat. Romy Agsam sa Japan. Si Arniel Gonzalez, good evening, Action Brian, tamyaw ko lang sang maayong gabi sa akon parents na hinigaran, Tatay Alex kag Nanay Dolores Gonzalez watching from Bangkok. Michelle Flores Sigutier watching from Quezon City, God bless. Si Joe Monsky de la Cruz Al, good evening, da idol Bry, lihog lang ko tamyaw, Ali family kag Fuentes family watching me Saudi Arabia, Riyadh, always gid simo idol, keep safe always Bacolod kag simo man idol Bry. Karon di dugaya, mati gi kamo di kamo maghalinda sa live ha, kay si Governor si Lacson may statement na sining swab testing nga ini may panibago nga statement. Josephine Lobaton, good evening, Exxon Brian, still monitoring watching from Villa Estefania. Salamat gid. Ay, tita. Si Nanay Josephine Lobaton, may gabi da kay abot kag kay mag kag sa mga kids dira. Si Michelle Flores Sigitier ka Cape Safe, shout out po, salamat. Bursa Gom, good evening, Action Bright, amyaw lang kay Boy sang Providencia Subdivision, alhis thanks gid. Edwin Pineda, Mark Palcotilo,
Idol, good evening. Monitor kami di Simo FBI. Upod ga pamati duwa ko kabata, Chris Mar, Palcotilo kag Krisha Palcotilo. Salamat gid. Teresa Tungha Suryaga Flores, naga-monitor sa Barangay Estefania. Keep safe. Si Olive Prado Gargaritano. Good evening, Exxon Brian, watching live from Riyadh. Keep safe everyone and God bless. Thank you, Gid. Thank you, man. Si Martin Aliling. Magandang gabi po, sir, watching from Imos, Cavite. Si Nivek Akaib Araman. Rosalina Arellano Espadero, Sang Murcia. Michelle Flores Sigiter sa Quezon City. Grace Post. Great weekend, Sir Action Bry. Happy birthday kay mama mo. God bless. Keep safe sa inyo nga tanan. City of Smiles kag sa akon nga family. Thanks. May gabi lang da kay kumare. Kumare Grace Post. Salamat kin sa pag-monitor. Halong na, ma'am. Si Lidonia Santillan, naga-monitor sa La Carlota. Apo ni Isiyo Araman, naga-monitor sa DC2 Alihis. Tamyaw ko lang Security Officer Chief Ward Guevara on duty subong. Daghang salamat. Araman si John Cordero sang ako, sir, pwede ka puli la Castellana from Iloilo Haro. Pwede way biyahe, no? Love man silingan, good PM, Action Bry, monitor ko sa program mo. Cap Boy Pico ni ba? Kumusta ka, Cap? Naka-recover na. Salamat gid sa Ginoo. Si Kapitan Boy Pico, salamat gid. Si Kirk Oliver Sasi, greet ko lang da, Purok Mahimulaton Family Sasi, no? Si Krisha Rodriguez, good evening, Action Bry, monitor kami di sa Sigasco. Patamyaw sa family Rodriguez, kag mga kids ko, good health, always, God bless, always, Action Bry. Namian gid kami mamati sa imo. Daghang salamat. Imagine mo na, ha. Joanne Dilarama Mangahis. Good PM, Action Brian. Mangahis family, kami nagamonitor kami from Charito Heights, Granada. Si Manny Villaflor, good evening, Action Brian. San uma-open ang airport sa Silay, Bacolod? Why pagid, no? Roberto Magante, good evening. Bray, okay man tani nga Lantaw, Manila, mga pigado nga wala inugbakal sang pagkaon. Amo na galing nga nadula tong lockdown, anay, kay kung mag-lockdown ka, sure nga managtag ka dapat pagkaon. Eden Villarosa, watching from Singapore. Disiolina Gig Mangid. Disiplina Gid Mangid ang need parihas di sa Singapore. Musta ka mo da? Kirk Oliver Sasi, greet ko lang, Purok Mahimulaton, Barangay Banago Family Sasi, o mayong gabi, Action Bry. Salamat. Si John Cordero Family, Lynette PJV. Good evening, Action Bry, watching from La Castellana. Greet ko lang na Kenneth Hardiniano, kag sa Hardiniano Family. Bert Hirapusco Caraballo, good evening, Action Bry, monitor kami diya sa Hutuda, Handumanan. Leandri Pancho, thanks, Action Bry, for reading my comment. Hope my result ang request ko was. God bless. Gloria Ortega Casas, good evening, Action Bry. Greet lang, advance, happy birthday sa anak ko, Sarah Jane Ortega Casas. Salamat, God bless dara sa inyo. Si Ivaniza Esperta Gilyang, good evening, Action Bry. Yan, ginatamyaw ko mga esperta, halong kamuda, kamo na lang da bahala anay. God bless sa tanan, keep safe and keep praying. Yes, amo na pinakaportante. Almira Lim Malazarte, Berle Anuales, Action Bry, naga-monitor sa araw. May gabi kay Major Garl, Sinimatinian. Si Manny Villaflor, watching from Pasay City. Thanks and God bless you. Nene Biato Pabuaya. Good evening, Action Bry. Watching from Barangay Tangob, greet ko lang, palihog ang family Biato, Barangay Inapoy. Kabankalan City, salamat, stay safe. Layo pa? Okay pa. Ginilyn Paradero Navales, naga-monitor sa Moises Padilla. Araman si Kirk Oliver again. Greet lang ko si Joy Mandulado. Happy birthday, salamat. Last 8:08. Da ka mo, ha? Standby ka mo da, ha?
Dayon kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Action Radio Philippine Standard Time, las 8:08. Gina-endorso to sa inyong DTX 500. Maayong gabi lang kay Madam nag-monitor sa aton sining pagpangalagad si Madam Jinky Dagia Miraes Airheads. Salamat gid. Maayong gabi kay Mama yada no kay Nanay Bibing Dagia Bautista. Manog tulog na na hilay-hilay. Salamat gid sa pagdayaw diran. Si Sir Alex man nag-monitor sa Matinion sa programa naton no Alexander. Salamat maayong gabi lang kuno kay Ronald Ginny Roy Nong Jr. kag Kalutay or Kulatoy family. Manza Tigbao family sang barangay Yaw-Yaw Kawayan. Daghang salamat sa pag-monitor. Arman nag-monitor si Sir Roberto Halbuena no? Carlos, paporte man yung mga tao sila ni nagasinugata sa mga LSIs, mga OFW, paghalong gid parikoy. Si Sir Romo Pasaporte ini subo amo ning bago nga viral subo nga naga-TikTok sa social media. Araman si Teresa Artigosa Lopez, salamat gid sa pag-monitor. Kagang iban diri mga kaksyon no, ari sa piyak nga panapa. Isa-isahon tani abi. Halin sa kay Kwan 4407, hindi na sir wala na gani kami kaon kay wala kami obra sa apat lang na kaadlaw. Gutom gid yan no. Halin naman 6858, good evening Sombray. Ano ni ang galapta nga mga video sa FB nga nag-resign ng mga doktor kaya mga statement nila hindi sila kabatas nga binutig sila mag-swab test sang mga tao mo damo gidya lapta nga video si Manny Galia. Sa dini siya man. Diri sa aton way sa mga nag-resign nga doktor may ara ya sa mga gin-isolate man kay ti nagpalasitiban iban suspected man. Halin sa kay 9952, good evening Action Bry, monitor gig kami permi sa Action Radio. Tamya ko lang family Bardulasa, family Navares, si Tess niya sa barangay Cap Ramon Silay, idol kanamon, God bless. Salamat. Si barangay Kapitan Pico, no, sang barangay Mansilingan, nagatutok man sa Srimatinion, gods na si Kapitan Pico sa barangay Mansilingan. The same as man sa kay barangay Kapitan Rosini Distrito and his wife, kay may ara na sang development ang ilang sining ikaayong lawas sa hospital mga kaksyon. Pero si COVID-19. No? Halin sa kay 0208, Action Bry, good evening. Greet lang family Marinay, greet man Mama Ramuna and Lola Erlinda Raymond Ligaspi Pineda niya sang La Carlota. Sige, i-check natin sa Action Eden Aboso, abegikan sa Negros Occidental, provincial government sa mga balita kay may mga panibag o mandiri mo. Halin sa kay 2623, why man niya taga Bacolod hindi nyo magtudlo ang tao kay sila mga LGU may sala sa pag-accommodate sang mga LSI kag mga OFW kay mismo ang DOH nagambal nga tungod sa mga LSI kag OFW nagdamo COVID cases sa Bacolod hindi mag-local populace ang nagpasaway. Okay, good evening Action Bry. Always kami nag-monitor sa Imoren Rene. Gali sa silay sirihalong kagid permi sa virus idol. Salamat. Idol, salamat madasinyo. Okay, aran sa Ninya Action Eden Aboso las 8:13. Check naton ang situation man sang probinsya. Sining swab testing ngayon Capital Reports. Action Eden, good evening. Action Bray, nagapati si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga maangkon ang tinutuyo sang mass testing. So Lacson, wala sang problema kung hindi malambot ang 5,000 nga target sa mass testing sa probinsya. Kaga importante among malocate lang ang tanan nga mahimo infected o kung makabig nga domestic cases. Suno kay Lacson, sa record sang probinsya angot naman sa COVID-19 cases,
nagapanguna gid sa gyapon action Bray no amo ang mga locally stranded individuals kag ikaduha amo ining mga domestic cases. Pa kay Lacson sa karon ang tatlo ka syudad kay isa ka banwa ang nga makigbahin sa mga testing kag kung makita ang maayong nga resulta posible man kuno action Bray nga ipatigayon man ang time out sa iban nga mga banwa kag syudad diri naman sa Negros Occidental. Una diri ginmando ni Lacson nga kilalahon ang kung ginmando ni Lacson sa kada LGUs nga makigbahin nibala sa unang mass testing nga kilalahon ang mga persona nga ipaidalom sa testing base naman sa guidelines nga ginpagwa nga action Bray isa may sintomas, may close contact sa COVID-19 positive, senior citizens nagabusong kag iban pa nga makabigman nga vulnerable sector. Pamatayan ang traction Bray si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. We only waited for returning Negrenses. Where do we wait for them? Seaport and airport. But lately, domestic cases is number 2 already in Negros Occidental. Number 1 is still LSIs. So now, we're focusing on the domestic. We're looking for them. Yet we hear a lot of reports where some people consider if they're not feeling well, they consider it as flu. But we all know that some of them turned out to be positive. So that's what we're trying to do now. We're going after the local transmission. We're not waiting for them. Kita ang kapangita sila. Of course, we will continue to swab LSIs or OFWs that are coming in, no? But this time, we are aggressively going after sa local transmission. Will it serve the purpose? Yes. I'm sure so many of them are going around right now and they're positive and they're contagious, no? Amoni, these are the people that we're trying to catch. Samtang action Bray no kay ti nadumduman naton nga nagligad tong adlaw ari man si Environment Secretary si Mato. Although nga wala pa man nakapalayag ang aton nga gobernador kung ano gid bala ang ginistoryahan bangod niya ti initially action Bray mabalik pa di kuno mo. Pero ti nagpalayag ang gobernador nga ginapaboran niya nga ipatuman ang kun ano man nga tikang ang ginpatuman didto sa Cebu agud mapahaganhagan ang kaso sang COVID-19 diri sa Negros Occidental. Ti suno kay Lacson wala pa action Bray na lambot iyano sang probinsya ang kadamuon sang kaso sang COVID-19 kaangay sa Cebu. Rason nga ti dapat ipatuman nga daan ang mga ini nga mga tikang nga makapamaayo sa tanan kag hindi na bala action Bray maghulat pa nga maglala ang sitwasyon. Amo na dapat action Eden. Hindi ta napaghulat-hulaton nga iparihos tag ito sa Cebu abilang buton tang 350 a day nga nagpositive sining COVID-19 kag among paggiho naton. Subong kay ti ara pala niya sa mga 30, 40, 50 top na on tanay di action Eden. Correct gina action Bray ti ambal niya nga ti ambali Lacson na nag-monitor gid action Bray mo ang gobyerno nasyonal sang COVID-19 cases sa Negros. Kag ti madumduman mo kay action Bray may ara na palayag si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere nga with regard sa Negros action Bray no nga ti hambalya posible may kabangdanan sa pagtaas man among mga LSIs action Bray. Galing kay ti given the fact nga hindi man sa gihapon maindian action Bray ang mga nagapauli nga mga LSIs puro kuno OFWs diri sa probinsya. Amo na ang statement niya sa mga taga DOH dito sa national nga ti ang concern nila na action Eden niya kahapaw gid blaya. Gusto nila anay nga ti pamatsyon anay mga tao damuon ang nasambit iyang anong ginapugat-pugat mo daan sa tubang ko man kagdula ko sa imo Pamatsyon ang mga tao padamuon anay positive hasta nga maglala ang sitwasyon kag magsinala-sala ang espiritu sang tagsa-tagsa action Eden. Amo na nga titsyon sang tao nga tiway giniya tupa action Eden. Action firing line. Yes, action dati mo na bilang hambal nila nga kisa ang yapate lang ang ari diri sa aton mga officials dito ba sa National IATF. Okay, wala man na question action Bray no. Ay tiyan mo na ang pagsulundan ng guidelines nila kag kumbaga procedure. Pero ti damo man action Bray nagapalayag. I'm sorry action Eden, not all the time grusod doon tang procedure kay nakataya di action Eden niya hindi kay
kuan hindi kay medalya ang pabuton ta kundi kamatayan sang tawo ni Action Eden niya. Correct, Action Bright. That's why amo na balang punto man sang iban na natani pamatian Manila ang from the bottom Action Bright kung ang ara sa ground kung baga bala kay ti sila ya ang maka-assess kung sila gid ya ang makakita man sang sitwasyon kay butang taabi sa amo ning adlaw may amo ni natabo Action Bright malambot sa nasyonal pagka the following day paabi kay ti kadamo man sang gina-cover nila hamak mo bugos nga Pilipinas Action Bright kung amo ni nga mga concern man ang ginapalambot sang kada LGU ti hindi man nila makater isa-isa tanan Action Bright no that's why nga ti amo pero galing kay nagagwa subong sa report Action Eden niya ang mga dalagko nang gidban nga syudad kag probinsya mo so kung lang tawon tag di ba may mga figures, may mga data lang na pagguwa. Actually, Negros Occidental nagapangdua subong sa NCR. So dapat amo ning tutukal hapos man lang nilagid bakit ani kung gustuhon gid nila mo. Yes, Action Bright. Pero ti amo na ambal ni Gov Lacson nga ti sa appeal nga ginhimo man nila na nagpasalamat siya nga ginpatagaan sang pagtamod sang gobyerno nasyonal ang mga concern nga ginpalambot this time sang probinsya. Kay ti ambal niya luyag sang mga opisyal man nga sa nasyonal nga ti ipakita somehow sa mga Negrense nga aka sila para magbulig kag magsuporta sa nagapadayon nga away kontra sa sining COVID-19 sa pila na Action Bright kabula na Action Bright no Agosto na sobra na tunga sa tuig sa 2020 COVID sa gihapon ang ginaistoryahan sang tanan. Kag plang kang istorya no ang aton sini nga mga local officials Bacolod, Negros Occidental, mga mayors naton diri kit-an aton Action Eden way gapabaya gahimo tikang o galing sining ining otoridad nga dapat kuhaon mo anay sa Interagency Task Force dito sa national. Sometimes amo ni nagapapornada sa mga plan sa local Action Eden mo. Correct. Amo gina Action Bright ang bulubudlay kag ti kita mismo kay nakabaton kita no sa mga first-hand information. Hindi mo man galing ma-please isa-isa balang tawag Action Bright nga istoryahon mo gina nga amo ni saho may amo ni. Di ara gina ang mga criticism Action Bright no which is isa man sa rason kis ang nagahamper man bala sa mga ginapatuman man nga tikang sa aton abing officials kay bisan ultimo Action Eden nga mga utod tada nga mga pedicab drivers mga inabla mga tao nga ara na gid sa ground balang pangabuhi Action Eden inang iban way gani naka-graduate way naka-eskwela pero nakahangop sila bala sa sitwasyon ta subong kung anong sitwasyon ta sometimes may ara pa da utod tada naka-comment pagani nga sa pag-intindi ko sa grade 1 grade 2 pero ang komentar niya may punto pa Action Eden mo kagambal niya amo ni dapat imuon ta muna ni kumayo paniho kay do ka dalom pa ni sang huna-huna yung iba nga may mga tinun-an do hindi mo pa maintindihan. Amo na balila Action Bright is bala kung tamaan ka alam ti do hindi na gusto mamati kay ti ang ila lang man ang ilang patihan. Pero ti nami ba Action Bright sa sini nga mga panahon bala nami kun mag exchange ideas, open sa tanan. Pero tapos sa mga hambalta nagligad pa Action Bright nga kung may criticism, sige ara lang na hindi mo man iya sila mapunggan kay ila man iya kinamatarong nga mag-criticize dira. Pero ibutang man bala Action Bright sa inchakto kag una-unaon danay especially kay may social media subong. Ipag-post mo da nga amo ni galing imo yang pag-intindi abi nga kung dako nga percentage sang imo friends dira sa Facebook sa laab kagangop man. Dito ikaw ya ang nagwa. Kung kisa ang mga opisyal sa gobyerno, do kisa doon di naging mayo, imagine mo na sa tiyon sa eleksyon, mahambal na nga subong patihon ko gidya ang mando sang pumuluyo. Daw mo na bla. Do gusto nila nga mapapili gid ko sa mo nga poder kay do gusto na gid nila magserbisyo ko. Kundi do baog pagdaog bahala kamuda bisano nga ayo sang pumuluyo daway lang iya labot Action Firing Line amo na masubo da nga realidad nga katabo subong sa Pilipinas Action Eden mo lapit na lang ang 2022 basi may dog pa sa 2021 ya basta bisan abot lang kami eleksyon pa ini amo nang pamangkot dira pero may eleksyon gid ini no. Kabay pa nga si pandemya dason nga mga simana way na no ato may mga doktor sa tangagin pandugang ni tani magkalaamat-amat na ni kag ang swab test ngayon mo ni makabuli gid sa aton Action Eden.
Yes, gid action Bray kabay pa. Amo ginagina pangamuyo sa tanan kag especially now nga ti kabalo tanan nga target sang province kag the city is 10,000 nga mass testing. Wala man siguro sa imposible action Bray kung pangamuyo ta. Na just nil na magnegatibo tanan. Bao kanami gintani. Galing kay kung magnegative na sila tud man tanan, din ni halin ng manang positive ni. Way gid may madakpan mi sa isa ga election din no? Kundi dula gid. Action firing line. Balikan ta section Eden nabe no. Sa silingang mga tiriyon mga ka-aksyon. May gabi lang kay Baluarte Jan naga-monitor sa aton silingang pagpangalagad sa Tangob. Action Eden. Yes, action Bray. Tiya mo na noon, nagabantay man ng tanan action Bray, especially subong diri sa syudad sa Bacolod nga ara ang mga aton mga ka-aksyon sa tagsa nila ka mga panimalay. Pinagabantay lang man action Bray sa mga update man abi sa mga changes, gulping nga mga changes sa aton nga mga pagsulundan dire sa palibot sa syudad sa Bacolod. Importante look at the brighter side na lang. Yes. Banding lang sa pamilya samtang ara sa puloy-an. Dapat mangin mangin maayo madinuagon kag nami ang result sining swab testing ini kay kanugon 35 pila ni 35 million pesos ang gastos na di. Action firing line. Grabe, no? Dako gali no. December na. One time, big time sila. Action firing line. Te. May lain na kami. Awa naman. Hindi, amo ning hindi. Amo ni bilang ilang press release na di ba one time big time na da? Oo, gani. Oo, gani. Amo na sa. So, kaya gato ka kadlaw ko haw. Ambot sa imo. May ko kabalo ya. May ko kabalo ya. Kumusta pero damo na away pa opisang Negros no or may initials na sila nga nagpa-swab test la do kahapon pa nagsugod gani na? So far, Action Bray, ang schedule is ang Negros Occidental, 30-31 pa. 30-31, pero nag-umpisa na sila amat-amat? Though wala pa na batang infection Bray, nga doon nag-amat-amat na sila. Okay. Pero balawatan na Action Bray, buwas man nga adlaw, kahit di pa dahil makita nag-working angot, sa aton nga mga officials man sa Kapitolyo, although kabudlay naging magdayal. Sako sila Action Eden, sako sila? Gani, Action Bray. Sige lang ari lang tagyapon Galing kay amo ni. Isa lang isa lang nakitaan ko din nga medyo kwan black kundi ini voluntary ni siya di ba lang nga mapakwan ka swab test ka, no? Amo na Action Eden. Ang ako lang di blawat FB ko na to siya positive. Kaya di siya voluntad magpa-swab abi, okay lang? Hindi ito sa pag-i-force abi, pagpiliton? Amo na da ang pamangkot Action Bray. Kaya pinagapabilin sa gyapon ang realidad nga may layi kita. Nga hindi mo man na sila yung Action Bray mapilit. Pero amo na nang pangabay sa aton nga mga opisyal sa aton opisyal sa mga pumuluyo na especially kung dala ka abi sa contact tracing, may positibo kang upod sa inyo balay, vulnerable sector ka, mas maayo na lang yung Action Bray nga magpa-test ka na lang. Kay prevention is better than cure. Correct. Kaya mo na nga bal naton nga may ara sang layi nga human rights, no? Hindi mo siya mapilit. Pero kaya dapat emerhensya ini sa pandemya kita, dapat piliton mo gid siya ginapilit mo ganing tawag barrier nga bisan daw ko acquired na gid. Kagway man na sa layi ganing barrier. May layi ta sa barrier daw ay ang ibutang to sa nadakpan nga wala barrier, reckless driving, ti no connection sila abe. Action firing line. Di ba Action Eden? Kasi may pagbago naman yung Action Bray o ano naman yung ila madumdum. Hindi ba? Jesus ko, kalibutan nga ini. Sa tanan nga mga symptomatic pero may ara ka mo close contact sa mga nagpositive or mga suspected dira abi, ayo na lang kita. Padulong na kamo to sa swab center sa Negros Occidental kag sa Bacolod di may buwas pa nga adlaw, no? Kay para mabululigan ta Action Eden. Ang aton diri advocacy mo lang information para pabalon sila nga tiamo ni dapat ang matabo. Amo ning matabo sila mo dapat himuon ta para amo na blang ikaw Action Eden way ka nahidlaw magpinagusto ka lagaw-lagaw sa komunidad. Amo ginay nahidlawan sang tanan Action Bray. Magano ka bala free ka, wala ka face mask, wala face shield, gala ka sa dalan, gachika kada sa mga friends mo sa mall. Amo na wala Action Bray. Di syempre na mismo nag-holding hand sa imo miga migambal ko Yes, yes. Jakto na. Agbay-agbay sa mga friends mo, lagaw ka mo da, sa Surya.
kahilidlaw na action Eden mo, bunggo-bunggo da sa downtown, pero halong ka lang sa manog bunggo da nga paglapaw ya, pati yung wallet mo, why na? Lahog pala natin, pero di ba na-miss na action Eden? Correct. Buligan tani subong, buligan tani. Yes, Action Bray. Kaya mo na ang balila, kung ululupo, we will win as one connection, Bray. Kabayan pa. Grabe, hilas one, no? Si December Action Bray, nga wala na kita sang face mask tanan. Ang gusto ko kani Action Eden, nga ginapangamuyo, pagtupa sa bulan sang Setyembre sa Martes, kundi September 1, na, pag play tabla sang Never I see girls and boys on selling lanterns on the street. Yung muna bla, makita ano nga kabataan. Di ba si Ray, no? Kitaan ta kabataan, may nagabiniligya sa mga, amo nang gusto ko matabot mo sigasiga na blang palibot tabla ha? Arka nami, Action Bray, no? Galing subong pating kanta, duga adjust na. Why na may aral na lyrics, subong sa may face mask mo. May ara na? Oo, whenever I see girls and boys wearing face masks on the street. May amo na Action Bray nga nagagawa subong na nag-adjust na. Pero ang Pinoy amo gina-Action Bray mo. Misan ano pa na ang ginaatubang sang Pinoy ang pagka-optimistic ara gidya sa gihapon. Yes, correct gina. Di gina madula Action Eden. Do na tananay. Tiyan mo man na mayo Action Bray. Hindi man pagpadalman. Pero at the same time, bulig yung sa gihapon sa komunidad. Dili kili sa Bacolod Action Eden, ang mga public officials na daw alang-alang pagid sa mga interviews, ano? Chindihan taman sila, no? Kay Sako, gini sila labi na gid subong at ara sa first day sa ining swab testing nga ining one time big time nga ini. So hulat-hulaton te sila kon sanos la makatag sang report sa aton sini nga mga utod Action Eden. Salamat gid. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial Action Eden Abaso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Ang mga balita ng Action Eden Abaso dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Ibahon kong balita karon sa gabi. Para tinibala sa nagkalasapwan nga patay dira sa Bago, duwak bilog lalaki niyo ginapos ni Kakwan sang higot kag Scotch State Makaksyon kay may mga placards pa ni. Action Firing Line. Kag iban pa nga balita binun-anay man to sa may kuano Calatrava, duwa man patay. Para maiba man ta sa buong gabi pagbalik ko karon dugay-dugay. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Isang Mayang gabi sa aton nga mga utod, dili naman ta sa piyak ko. Si Von Carlo Di Paula naga-monitor gid. Kundi ko magsala sa barangay Kabog nimo na mga Di Paula family, ano. Si Pretty Mahilom, good evening Sumbray, watching here Loop West Housing Barangay Kabog. Pa-shout out lang kay Pilar Buena Flor kag Roldan kay Kiles. Keep safe and God bless. Si Mayo Bautista Salvilia Didolio. Good evening, Sumbray, watching live from Kuala Lumpur, Malaysia. Idol, shout out lang family Didolio sa Tabo Ilog, Negros Occidental. Salamat, God bless. Analisa Lobaton, good evening, Sumbray, monitor lang ko Kabuyaw City, upod sa akon hinablos Angelica Grace Carnal. God bless and keep safe po. Salamat. Edward Makute Raman, good PM Sumbray, monitor gid always diri sa imo. Thank you so much. Si Christina Inocencio, ginatamyaw ko dira Barangay Hindumanan, Inocencio family. Salamat gid. Si Marie Asok, good evening Brian, greet ko lang friend ko Jillian Pancho. Grabe gid tuon niya bisan pandemic. Hehehe. Dami gid no. Si Maricel Evangelista Tuason sa Murcia. Neneng Malo Araman, Milanio Junior Berueda sang Purok Paglaom Takuling. Salamat sa pagmonitor. Eric Isparar Tisoy, may gabi.
Si Carlin Alayer sa Mansilingan, mga Alayer family. Rosalie Villorente, thank you again. Tobias Net, salamat man, God bless. Eric D. Esparetisoy again. Si Mariti Felizario Hava, may gabila kuno sa kay Lorna Mamanya, Papa Rolando, Marites Paiba, si Willie, Elia, Kim, Marco, pamati, gid subong barangay Kaduhaan, Cadiz City. I love you, Mama, Papa, I miss you all. Salamat, God bless. Sige. Si Siang Dipormado. Gamonitor gali si Papa ko, Sergio Dipormado. Kag Mama Elizabeth Dipormado, Barangay Estefania, always gid kami pamati sa tanan niyo nga program. Keep safe, good. God bless. Rona Rihida Trava sang Valladolid, salamat gid. With baby Yuki ako no, daghang salamat. Si Jose Hiherson Lampinig Hunyo sa Stonehaven Granaga, stay safe, thank you gid. Genesis Guerrero Arca, pamilya Arca sa Tangob, kag Nanay Abeth pamati gid subong. Jimmy Loplop Migo Capboy, get well lang halong. Dina Regalado, hi, good evening, Action Bry. Monitoring from Isabela. Tamiyaw ko lang ba na ko flight niya na tani September 1. Galing gin-cancel pa. Waiting naman sila 1 week. Keep safe always. Love. God bless. Kale. Anong ta kami ari? Tasubong sa amogin ng panahon, no? John Sibalios, yung gabi, Action Bry. Gabi-gabi, igig ko kapamati. Si Mosuki, mugid ko, great ko lang. Si Balias family, Asinda Teresa Ibe Magalona, halong gid pirmi idol. Salamat man kamoda. Thank you gid. Raymond Tugle, tamiyaw ko lang Tugle family, gamonitor sa Mansilingan. Si Miles Virano, salamat gid. John Cordero, Action Bry, pag frontliner need pa quarantine magpuli sila Castiliana, halin Iloilo, Haro. TY Action Bry, need gina siya kay protocol na siya, no? Lucy Yanson, good evening, Action Bry. Monitor ko subong lihog lang tamyaw kay Jumel Yanson. Salamat gid idol, no? May gabi. Juan Mel Araman sa Victorina Heights. Stay safe. Salamat. Roberto Hirapusco Caraballo. May gabi, Action Bry. Tama kagid dapat hindi paghulaton nga magdamo pa. Magpositive dapat butangan ta unto ang pagpatuman sa mga ordinansa. Miles Virano, kaya ginpapuli ang LSI nga nag-abot nga ang cost cutting ti amonin nila ton manggik nyo sanggan nyo na kita mo na. Instead na mag-quarantine, ginapapuli ti iban dungol naglaton ang positive. Mo ginanglain gida, no? Christina Inocencio, gamitor subong sa Jersey City. Salamat gid, no? Rapid test or swab test? Swab test siya, no? Ma'am Miles Virano. Dennis Richard Tiboro Maraman, we are one. Heal us one. Ano gid kabay pa ma-eleksyon ara na military doctors and nurses. Kabay pa. John Wayne Pasaporte, good evening, Action Bry, watching from Barangay Singkang Airport. God bless. Salamat gid. Do para full ko no one time big time. Ay nako naman. Pepperly Persley waay gid tada one time big time, Action Brian. Do kwan lang gani. Ay nako naman. Dennis Richard Tiboroma, do TV show lang one time big time. Jose Mongcal Torilla, nagalantaw subong sa Binalbagan. Araman si Sugar Spices Alba Honeybee. Good evening, sir. Brian, paglapit na eleksyon, malipat lang kita tanan. Wala na si COVID, correct me if I am wrong. That's my opinion. O kasagad, pag ginisay mo, no? Bia Jonathan, ang masubo, Action Bry, ang mag-viral nga treasurer sa Zoom fighting nila ni Barangay Kapitan, asawa to sa Siman, Bulubal Dagid. Ay, kalain. Si Sugar liwat to Honeybee, like sang lockdown, di bla hambal nila kon lockdown may ayuda. Ang LGU, paano maghatag ayuda kay nakita si LGU tanga panic buying gani, meaning no need na suporta, Sir Brian, damo kwarta mo, no? Okay, Pepper Persley, Action Bry, mangkot ko naga swab sa taho, naga ilis gloves.
asa taho. At tinagailis gina sila ya. May protocol gina sila ya. Naga-alcohol man na sila. Kay way patay gid kay kon may positive ang ginswab ya laton gina dason tao. Dailis sa sila protocol gina nila. Sugar Spices Alba habalya. Take note mo gid Sir Brian. Good evening sa tanan nga nagapamati sa Action Radio. Sige. Ram Sky Araman. Hayla ko no sa Tuason family. Aurelia Laudinorio, Talisay, Negros Occidental. Obi-Wan Kabote Araman, monitor kami di Pahanukoy. Si Maria Girly Abad, may gabi Exxon Brian, padayon kami na pamati sa Central Maaw. Reliable nga balita ang imo programa. Daghang salamat. Maria Teresa Kapati Araman, Jocelyn Kalamaan, Eden Kasuyon Araman, Pinaginpinan Kamankalan City, keep safe lang, God bless. Jima Makilan, salamat. Chris Villa Treyes, Action Bray sa East Homes kami, 3 Barangay Estefania. Rosemary Alayon, salamat. Si Felix Alayon Araman. Baby Janet, dapat tsindihon na lang mga Elisay kay Kaluoy man. Kung kita sa lugar nila, butlang. Okay lang, importante, sunod lang sa mga protocol, keep safe everyone. Ang iban abi kinagadinungol ko, no? Si Andrew Juanites Araman naga-monitor. Alberto Alba, good evening, Exxon Brian, monitor balita da sa Negros from San Pedro, Laguna. Dagang salamat, sir. Jody Pinasas NJ, may gabi Exxon Brian, gabi kami pamati dire sa Ayala, Alabang, greet ko lang akon Pinasas family, Akishola Village, Barangay Villamonte. Wow. Lilia Taton, good evening, monitor lang kami di sa Garden Villa. Erlen, good evening man from Morsha. Sige, salamat gid sa inyo, ano? Kapag monitor subong gabi. Si Riani Montesa naman, good evening, Exxon Brian, tamiyaw ko lang, palangga ko nga magulang, Ati Love. Salamat gid sa Talisay. Si Dennis Ambalyaha, amo na gani lain kay mga politiko plastik kon mag-eleksyon pero ginpanagtag nila papel, panampuay pa na ang papel. Si Christina Inocencio, salamat gid. Ikaw man dira, ma'am, stay safe gid sa pag monitor sa aton sa nga pagpangalagan. Na. Kaupod si Action Brian Morgan. Pabalik sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon. Daligid lang about salamat gid kay City Administrator M. Ang apisar sa iya sini sige. Sige lang may problema pabawasan ta. Kuan man hands up man si City Administrator kay Portigi ko ng trabaho ya today. Action Firing Line. Why gid problema ma'am, no? Why gid man di mag-worry dira ma'am. Sige. Gina-endorse sa inyo mga ka-aksyon ang Evergreen
Bayan Warden Action Firing Line. Maiba ko gamay mga kaksyon, kundi kagabi may ara sang by bust operation diri sa syudad sa Bacolod mga kaksyon. And, may gabi lang gali kay Crisia Rhea Gonzaga. Regards siling ni Johnny Gijon, Chris Dawn, Timothy kag Ami, no? Nag-monitor si Matrion. Ginapangita na siya subong bisor kay may... okay, sige. Alin kay Sir Roberto ni siya. Thank you so much sa pag-monitor dira, sir. Ano? Sige. Kuni gabi may bust diri sa syudad sa Bacolod, sa Florenceville, Barangay Pahanukoy. And the result, may rasang patay kagabi. May kadugay lang to sang ilatong ukayay kagabi to kiti nagahalaw mga tonsring mga otoridad. Ang update sa to, tipadain pag na-investigate sang kapulisan sa sining matrion, ano? Di mga drug personalities ato sila. Now, pagka alas 11 sang gabi, may isa ka nagasakay sa motorsiklo dira sa may area sang Purok Kabugwason or Mainoswagon, Barangay Antipuluan, syudad sang Bago, mga alas 11. May nalabyan siya iya nga mga tawo nga nagahigdaon sa kilid sang dalan. Sang ginpanaogan niya, gin-check niya, why naman nagagiliho, no? Nagpangayo tabang. Gintawag sa kapulisan, ginpakadtuan, bati na ining duha mga kaksyon, lunsay nga mga patay. Action Firing Line. Sunod diri sa kay Police Major John Joel Batos-Batusan, ang hepe sang Bago PNP, nga may gapos ining duha, ginbaklid ini sila. May higot sang karbaw, kag ano pada, kag scotch tape mga kaksyon, kag may mga placards ini, duha ka karton nga may sulat kiti parte sa mga pushing sang illegal nga droga. Action Firing Line. Kag may na-recover man nga M16 nga bala mga kaksyon. Ang mga biktima makaksyon tigin pedalom sa pag-check sang SOCO para madeterminar ang ila kamatayon gid, no? Ti may mga kapilasan ini sila tuga sa pagbuno, no? Buno kag nagakalain-lain nga lawas niyo. Kumakit anyo da sa aton nga live, sa aton nga Facebook da, nagaligid ini sila nga duwa, no? Action Firing Line. Why isang may mga identity nga makwa ni sa ila or mga identification rather sa ila sining nga lawas, why manuwalit abi sila. Kag tiya mo na kay na ginapangita pa kung saray sino ini sila nga mga persona kay hindi man taga syudad sang Bago. Action Firing Line. Hindi man kilala gani suno kay Batos-Batusan sang barangay kapitan dira sa Barangay Antipuluan. No? Hindi taga dira, in short, posible nga ginwigit. May ara ginman sang lupok kagabi sa nasambit nga lugar. Action Firing Line. Pabati ko sa inyo ang interview naton kay Batos-Batusan angot sini. Nag-follow up kita sini gabi maybe siguro kwan sako si Batos-Batusan, ano? So sige lang pawasan tong follow up sini para ang interview ta kay na. Nakita yun sir sa sa highway sa barangay Antipuluan, Purok Mainoswagon, Bago City. Anong sistema sining duha sir while na sa kilid sang dalan sir? According sir, yung duha ni Sir lifeless body nakagapo sir sa likod. Tapos may mga sir, punctured wound sa may chest na yun, may mga fracture sa ulo. Ang lugar sir, may mga pamalay man sir, lapit? Ang area sir, sir, mga more or less 300 meters away sa mga pamalay ko. So maghambal ka sir kilid dalan, meaning alagid siya sa kilid sang karsada na mo sila sir? Yes sir, sir sa gutter sir. Sir, ni mga pila sir, tugas ang buno, pero aksidente or na sitwasyon sir? Sir, we are awaiting sir sa sa results ng SOCO investigation sir. Nagpatawag naman kami sa isang SOCO.
And naka-pull out ang suko, sir, mga around mga 5:30, sir. Sini nga aga. So why pa sila initial. Pero sa initial to sir nga paglantaw, anong sahi pilas na sir mo? Initial ang ganyan lantaw. Punctured wound, sir. Mga daw, sir, daw stab wound sa chest yung area. And then may fracture sa ulo. Sir, nakilalaan ni sila? Sir, as of this time, sir, wala sa identification, sir. Mga wallets, sir, sa lawas nila so far? Mga kung ano da? So far, sir, negative, sir. So ano, sir man, anong indications hindi sila taga dira nga lugar? Yung barangay captain, sir, actually, araman sa crime scene, sir, yung kapitana naton. According sa ila, sir, hindi nila sir nakilalaan, sir. In short, pangayaw ni Mamo Sinino. Sir, gaano ang mga bayo nila, sir? Ang sir, yung aton victim A, sir, yung A naton, sir, is black and red striped sando, nakamaong pants. Ang aton yung victim B, sir, gray and red sweater nga may sando sa sulod, sir. Gray man ang pants. Sir, may na-mention mo kayo, naging gapos, baklid, ginis lang adwa, sir, kag anong gamit sinisila pag baklid, sir? Yes, sir, sir, rope kag scotch tape, sir. Okay. Ang mga bala, sir, may scotch tape niya eh? Negative, sir. Negative, bali, bagapos lang gid niya? Yes, sir. Okay, so din subong sir ilang mga bangkay sini sir gindala. Sir, araman sila sir subong sa Lagunday, sir. Draman sa pero ini nga mga nawong nila sir, so, na-check nyo sa Raj Dabla sir kung may mga itsura da sila sa mga suspects, mga wanted person, no ba na? So far, sir, wala pa na namon na obra, sir. Pero pamuno na sir ang iano ko sir sa kunwaran base probably, sir. Okay, sige. So sa area sir, why man tulinopok sir, no? Daw ba si Ibuno lang giniguro? So far sir, conduct pa man kita sa investigation, sir. Oo. Action Brian Morgan, Action Firing Line. Amo na mga kaaksyon no? Ang palayag ni Police Major John Joel Batos-Batusan, hepe sang bago PNP. May progress ko na ni Buwas tilang tawon tani kay sining gabi naka-communicate man kita sa iya. Kwan pagro padayon pang ila sining investigation sining duha ka mga ginpangwigit kagabida. Action Firing Line. Kung basihan ta sa mga initial reports nga nabato naton basi dira gin execute ang pagpatay kay may linupok ganimo. Action Firing Line. Sa nasambit nga area. Las 8:51. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo.
sang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Magkulon yung kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampilikan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Alas 8:55. This time check is brought to you by Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Ginaendorso nato mga ka-aksyon ang may tisiya nga may alkaline nga vitamin C na pamatuda na sa mga eksperto. Buno man to sa may kalatrabaho, duha maning patay, isa pilason. Firing line. Grabe man to nga tawo, no? Si Tobias Nets nagatutok sa aton diri, aslang ko sa imo kay gin swab test di bala sa tupad balay namon kay may naka-close contact siya nga positive. Huwebes lang siya gin swab tapos ang iya bana ya gasigi man gwa ti paano niya kuno kay wala nag-abot ang swab result niya. Dapat ipalabot yun ni dayon sa barangay nyo to para makaduan na siya sang B-Hertz daw o ko ni kapitan nyo. Oo, kay kung kamo lang dati bas hindi kamo hindi kabal ko nakulbaan makamo syempre no sa tawo kay kapitan kamo panugid dila dayon ano. Si Carmen Delfin naman niya, good evening Action Brian, monitor kami di sa Manila. Salamat, God bless man. Joel Aligato Himenea, good PM Action Brian, watching from Cityville. Estefania, stay safe always. Salamat. Maria Teresa Hofilinia, salamat kid. Si Kyle Tulico Ramon, puro pag-asa. Estefania, patamyaw lang si Darwin Madamisila, salamat. Richie Bosil Boy, ginatamyaw lang ang pamilya Boy kag sa pamilya Boy. Virgilio Candaso, good evening Action Brian. Monitor lang kami ni San Esteban Village, Bago City, Candaso family, Beltran family, Season family, salamat gid. Barangay Atipuluan, Atipuluan na siya. Ronnie Villanueva, hay lang ko no sa asawa na si Carol nga nagapamati gid sa Sinima Tinion. Kag hay man sa partner ni Sir Maymay Alagaban nga si Dayan.
Nagamonitor si Ma'am Dayan, kagangya ko nung anak na si Jillian. Salamat gid sa pagmonitor. Si Yamo Lobrido, Araman. Di man nagsasama. May gabi lang sa kay monitor si Joy, si Jean Lee, kag si MJ. Salamat gid sa pag-monitor. Halin kay Lulit ni ko no. Sige. Isa sa ating dasal. Halin sa kay 1421. Lockdown hindi solusyon sa COVID kundi patay sa ekonomiya. I-share nila ang BCO hindi negosyo. Halin naman niya sa kay 95710. Salamat gid sa page sa Tamyaw si Sir Alexander. Halin sa kay 1453. Sugod lang pagpangpungko ni Duterte kadamo kalalatan ang nagaagom sa Pinoy. Pati Ginoo kontraya. So ara pakita na maayo pa sa Ginoo. Kaya pakita lang sa Diyos ang nga powerful siya. Hindi ikaw nga presidente. Utod galing lawig panigurutan ni Aina. Action Bray, halin sa kay 2740. Action Bray, wala pa uso COVID. Gaubo na tupad balay ko kung swab ni Siaguro. Positive gini. 14 anyos na ni Batsyagya kag quarantine. Napatay na ni Guro. Ano naman? Kaladlawan nga sitwasyon. So, duway pa kuno ng COVID-19. Gaubo na no? Good evening, Action Bray. Ipangamuyo tagid nga maluoy na ang Diyos. Madula na ang virus. Mayong gabi, kay naning karisma sang Silay City. Ang Ginoo gakaluoy gina sa aton. Si Marcos sa Libyo Araman, si Chohalando ni Barangay Aranda Hinigaran. Dionisa Elba Buena, Barangay 35. Sige, salamat gid sa pag-monitor mga kaksyon, ano? Hindi ko maglambot basa, pasensya gid rasin niya. Upod sa bugos nga pwersa sa Action Radio News Team, it is Action Brian Morden, maghilibati tabwasa sa mamagapon ng istasyon kag oras. Madamong gid nga salamat. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night, God bless. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, aksyon!